Sa Good Vibes, pagbukas sang hotel sa isa ka resort diri sa Bacolod ang ginalauman nga maghatag sang oportunidad sa tourism industry sa tunga sang ginapangatubang karon nga pagpanghangkat tugas sang pandemic. May report si Nico Delfin. Sa sulod lang sang resorts Negrense, isa sa ginapabugal nga atraksyon sang syudad sa Barangay Pta, Taytay, natukod ang 42-room hotel nga ginbuksan sang pamilya Rojas. Malapad kag swak sa pamilya ang kadakuon sa mga hotel rooms. Mayari ini sang viewing deck para sa perfect sunset view kung diin makitaan man ang Guimara Strait. Kaupod ang Casa Noble nga isa man sa mga bantog nga food catering business sa syudad humalin sadto, ginalauman sang tagdumalahan sang hotel nga makabulig sila sa liwat nga pagbangon sang tourism industry sa syudad kag probinsya samtang may pandemic. We are here to symbolize hope. Hope for progress and a better future. But most importantly, hope for all of us to work hand in hand to heal as one. We at Resorts Negrense, together with our new official food and beverage partner, Casa Noble, are eager to serve you with the best of Negrense hospitality. Ginapasiguro man sang tagdumalahan sang hotel ang pagpatuman sang health safety protocol para mapangapina ng ilang mga guest. Ginalauman naman ni Enrique Rojas, Chief Executive Officer sang Kumbuyahan, nga manginkabahin sila sa liwat nga pag-uswag sang turismo. Ang turismo ang isa sa mga tuman nga nahalitan sang sining nga pandemic. Things will get better and we can have more tourists coming to Negrense and Bacolod, no? And to have that, at least we are proud that Bacolod is one of the lowest COVID-19 place, no? That not so much affected, no? So with that, tourism can be with us. Nagapati naman si Negros Occidental Provincial Tourism Officer Jeneline Cordero nga hindi lang oportunidad sa trabaho ang mahatag sang hotel, kundi pati na dugang nga bulig sa ekonomiya sang probinsya. And if you multiply the number of tourists that we expect to be added in the tourism statistics of Bacolod City and the province of Negros Occidental, that would be about 30,000 in a year. That is the challenge for our workers in the tourism industry here in this hotel. It is but timely because September is tourism month. I'm just so happy nga ang ining nga resort naghatag siya class bala and mataas-taas nga standard kung tourism attraction o pag-istoryahan sa southern part sang Bacolod City, and with that we are very thankful. Sa tupad lang sang hotel, mayaraman sila sang swimming pools nga may slide, may kiddie playground, malapad nga outdoor garden para sa nagkalain-lain nga mga events, may pavilion restaurant kag lagoon. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.